The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome dire sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Upod gyapon sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Of course, aton hambalan ang pila ka mga pressing issues, mga nagakarabo sa especially sa mga nagliligad nga minadlaw sa aton sini nga pagpangalagad. Kang aton sini nga pagpangalagad ginadulong gyapon sa inyo sa mga kaaksyon sa karon nga Domingo. Istoryahan ta ini balang ang ginahimo subong sang Department of Social Welfare and Development sa dalom ni Secretary Erwin Tulfo. Ining pagpangkakas ang mga hindi na kwalipikado nga mga 4-piece beneficiaries, no? Tanaw na to, no? Kay man diri sa aton sa buiro ginhambal din nga mga isa lang ka milyon pero it might reach up to 2 million ang pangkakason nga hindi na kwalipikado nga mga 4-piece beneficiaries, no? So we have with us today karon nga Domingo ang spokesperson sang DSWD Region 6 in the person of Attorney Mayrago Castillo, no? Nga mga bisita naton sa karon nga Domingo diri sa aton nga pagpangalagad, no? Para nga matalakay naton ang pila ka mga bagay-bagay angot sining ginahimo ko subo nga cleansing kung pagtinlo sa listahan sa mga 4-piece beneficiaries. Now we have with us on the line si Attorney Castillo. Attorney, mayang aga and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning. Good morning sa tanang nga tagpalamati. Yes. Attorney, mamang ko siguro i-plaster ta na. As of before sining ginahimo nga pasilidad ng pag tinlo blas listahan sa mga 4-piece beneficiaries, pila gid ang total nga beneficiaryo sang 4-piece sa bilog nga Pilipinas and in Region 6, Attorney? So we have around 4 million ka mga 4-piece beneficiaries sa bilog nga pungsod. Mm-hmm. And sa diri sa Region 6, we have around 300,000 beneficiaries, no? Diri sa Western Visayas. Okay, 300,000 beneficiaries. Now sa sining pagkakas naton sa listahan sa mga unqualified na, out of the 300,000 beneficiaries diri sa Western Visayas, mga pila ang na-estimate ninyo, Attorney, nga makakas sa listahan? To date, wala pa kita sang estimate, no? Kung pila makakas because sige-sige pa ang intensified cleansing ng 4-piece as of now. And it is expected na matapos ang pag-cleanse sa listahan by the end of the month. However, end of July. Na, Ining July, Attorney. Correct. Okay. However, as of June,
we have a cumulative figure. Pero this is a cumulative figure over time, no? Na nakakas na sila sa listahan. Because even prior sa instruction ni Secretary Tulfo for the delisting, may ara na gid man niya nga ginahiwat ang DSWD na cleansing kag delisting because regular ang monitoring sina sa mga 4-piece household. Okay. So, yes. As of June, ni ara na sang 12,949 na nakakas sa 4-piece. Okay. No? This is a figure and most sini ang 12,949 ang reason yung kakas sila is due to natural attrition. Kay tungod, hindi na sila kwalipikado kay wala na sang mga kabataan nga ginasuportahan sa 4-piece. Why na nag-eskwela? Wala na sila 0 to 18 nga kabataan. And then ang second reason is kaya na nila magtindog sa ilang mga kaugalingon. Okay, oo. So ano Turner, how do you go about this pag determine sang mga ginapangkakasalistahan? We have our staff checking kag assessing sa mga 4-piece households sa kada area. Okay, and is that being done regularly? Oo. But with the instruction sa subong, so intensified ang pag-cleanse. Yes, oo. So before naga-cleansing man kita, naga-delisting kita, but it is not as intensified as of now. Compared to sa subong, may order na mismo halin sa DSWD Secretary. Yes, and I guess it is also timely gid, no? Kag kay inog-launch man ang profile of the poor. So one basis sa pag-cleanse will be the profile of the poor na iga-launch man. It's the listahan ng database na gibuhat nga nagpambalay-balay. So subong igapagwa man na ang profile. Okay, so may profiling na gina-conduct, attorney, to determine kung sino ang mabulos nga mga beneficiaries? No. Ang profiling actually that's being done in every 3 years. Okay, no? okay. So it's called the listahan ng database. So ang DSWD nag-hire sa mga enumerators and other staff, technical staff na magapambalay-balay. And then, out of this, there is a database. May ara sa listahan kung sino ang pigado, ano mga ngalan nila, sa diin sila nag-i-start. Okay. So, this year, we are also about to launch the results of that, no? Okay. So, dira makita manada kung sino ang mga 4-piece nga na pang house to house kung kumusta ang ilang pangabuhi. If non-poor pa ba sila or poor sila. Okay. So that is one key factor to determine if they have to stay as 4-piece beneficiaries or kakasun sila. Okay. I understand, attorney, nga kung may ginpakakas kita, may pasudlo naman kita, hindi ba naman, attorney, may pasudlo naman kita. Kay suno gani kay Secretary Tulfo, may madamo nga ara sing natawag na ton waiting list, no? There is Western Visayas, may mga waiting list man kita, attorney. It's not actually in the waiting list, no? So it still is the listahan ng database. Okay. Ay nang ginalibot. Ang mga poor sa listahan ng database nga wala pa sila nakasulod sa 4-piece kag may bata sila nga 0 to 18, so eligible na sila para sa programa. If ever ni ara sang kinanglan i-include sa program, dira lang na makuha sa listahan ng database. Okay, panawag naton gali listahanan. Okay, from the word list kag tahanan, no? Amo na sa listahanan database. So may amo kita sila. Yes. So may mga enumerators kita going around sa mga balay, ginalista ang mga pigado, sa pasulod sa database naton, and then when the time comes nga mapasulod na kita sa mga beneficiaries, dira naton ibase sa listahanan database. Correct. In fact, ang listahan ng database is not just the basis for 4-piece, no?
inabatihan man na siya sa pagpili kung sino mabaton sang social pension. Basihan man na siya kung paano napili kung sino mabaton sang UCT, unconditional cash transfer. Muna man ang ginagamit sang DOH para sa identification sa mga beneficiaries nila. At the same time, sang PhilHealth sa pag-identify kung sino ang makabaton sang indigent na coverage, indigency coverage. Okay. Ang attorney, ang ining kundi may mga lista kita, no? May kay na mention mo nga isa sa mga factors or reasons nga ma-delist ikaw is kung wala ka na sa kabataan nga nag-eskwela or below 18 years old and below. Kung makita nga daw makasarang ka na. Are there other reasons why a 4-piece by beneficiary will be delisted? Attorney, may ibang reasons pagid factors? Yes. May duwa pa ka reasons, possible reasons, but these reasons are not as prevalent sang sa duha, no? So, mga isolated cases ini. Another reason could be misdemeanor. Okay. Meaning, may nakita siya nga ga-violate ka lang permis ang rules sang program, no? Bisan repeated ng warning, sige gid ang pagprenda sang ATM, sa cash card. Bisan repeated ng warning, wala ginagamit sa sakto ang cash grant, no? Another reason is non-compliance to the conditions. Meaning wala ginapa-eskwela ang kabataan sa nga supposedly ka eskwela. Ang attendance hindi kalabot 85%. So persistent nga wala gina-follow ang mga conditions because 4-piece is conditional, no? Yes, Hindi siya nga all out hatag lang siya. May ara conditions nga gina-follow ang mga beneficiaries. Ang mga conditions nga dapat nila i-follow include dapat maka-eskwela ang kabataan naka-enroll. Dapat ang ila attendance 85%, no? Sa eskwelahan. Ang mga may kabataan yung mga baby pa dapat kompleto ang immunization. Ang mga nagabusong dapat nagapa-prenatal, nagapa-postnatal. Kag ang mga parents dapat nag-attend sa family development session. Okay. May nag-comment, the real attorney, what can you say about this? Siling niya, ang problema ni sa 4-piece gahatag ang gobyerno, pero ang ginatagaan does not give the something in return sa gobyerno. Tani, bisan mga serbisyo lang da, para nga, daw siling bala, bisan jutay lang, may ara ka man bala, servisyohan mo bala inatag sa imo? Actually, we would like to correct that notion, no? Because hindi siya actually, nga wala sila may ginagive back. It is conditional. Ato balang mention ko, they have to follow the condition. Kung hindi nila pag-itumano ng mga kondisyon, hindi sila kabaton sang cash grant, no? Secondly, we are also ensuring nga ang condition hindi gid sobra kabugat kag hindi magid superimposing gid sa ila. Because ang grant nga ina hindi na para sa nanay kag sa tatay. That is para sa kabataan. Ang kabataan na ang direct na beneficiary para na sa ila pag-eskwela, para na sa ila nga ikaayong lawas. May pambakal sila sa mga vitamins, pambakal ila mga pagkaon, pambakal sa ila kinanglanon sa pag-eskwela, school supplies. So it's not for the parents, no? Yes, it's for the children. Ang mga parents, palaagyan lang na sila. Because 4-piece is mainly investment in the children, investment for the future of children. Para para hindi na sila, sir, mag-suffer sang the same nga ginsuprir sang ilang mga ginikanan way back sang ilang panahon, no? So para nga kung si Inday, si Tuto, si Nini, may ara na sila sang obra, nangin maestra na, nangin doktor, nangin abogado na, nangin social worker na. So may obra na sila. Hindi na mangin the same ang ilang experience sa ilang ginikanan. Kag kumbaga makat
ang intergenerational, mauntat ang sige-sige nga kapigaduhon. Hindi na mas-suffer ang ilang mga kabataan later on. Okay, sige. Now I understand kung nanugin ang bago lang ko naka-intindi bala sa nga pinaka-purpose gid sini sa nga for peace, no? Abi ko ano buligan kali pigado kamo kundi nga investment ni sang gobyerno sa aton human resource which are our children, no? Investment yes. nga imbes nga base mangin problema pa sa society plakad law at least they can be useful members of the society. Oo, correct, sir. Kag in fact, sir, madamo na gid kita sa mga documented yung mga households nga ang mga kabataan nila professionals na madamo na sa mga nangin teachers, engineers, mga may ara gani lawyer, may ara sang doctor. So, may ara sang mga madamo nga ng social workers. And these families, no, ang mga pamilya ni sa mga kabataan niya hindi na mangin gabi ang pag-suffer bala nila compared sa inagyan sa ilang mga ginikanan. And definitely, nautod ang intergenerational cycle of poverty para nga hindi na masulit sa next generation. Okay. Areto na, you were saying kaina nga before pa sa ining intensified delisting nato na be sa mga hindi na qualified nahimo nyo na inaya before, no? Ang mga attorney, kung ma-declass na ma-delist ka, kasi ka sa listahan, anong gina-require sa ila? Do they have to give back the tawag na cash card, ATM, whatever? So far, wala man amo sina. Kay tungod, meaning, hindi na pag-ikibutangan sang cash in. Okay. Hindi siya pagdepositohan. Paliyo lang na nga, you are holding the card, pero wala na may nagasulod sa imo account. Napamangkot na attorney, kaya base bla kung gina-require na bla kay mandi mabalik ito sa prindahan. Oh. So, hindi dapat mag-ipenda because that is one of the rules ng program, no? And if ever, may ara sang ma-monitor, may ara sang ma-monitor, may ara sang nag-violate sa mo sina nga rules, there is a procedure, gina-warningan sila, gina-counseling sila, nga hindi na nila pagbuhaton because that can be a ground, no? Okay. For delisting, meaning kakaswan. Kung ako gani kung ako blay attorney, aton ko lang na medyo sa kontra ni side comment. Nga kung mag-monitor ka sang nagaprinda bla sang sang ilang cash card, nami monitor ni man bla mag-release na bla sang pundo kadto ka sa mga ATM machines bla kay may mga tao na da nga tag 15, tag 20, tag 30 ang ilang cash cards mo. Damo na da 4 piece. Para mapalantigid pala kung sino kaprinda sa ilang cash card. Wow. Kung may ara nga mga amo sina nga mga practice, no, ginapanugyan din namon sa atong mga kauturan nga mag-report, no. Pwede sila ka-email sa DSWD through our email address fo6@dswd.gov.ph fo6@dswd.gov.ph because hindi natin gusto makompromiso ang assistance, ang grant nga para sa mga kabataan. So, kami bisan sino lang pwede maka-report sa DSWD sang amo sina nga mga insidente nga may mabalaan kami ka prenda sa ilang mga cash cards? Pwede. We are open because 4Ps has its own grievance and redress mechanism. As long as ma-email, ginapa-verify, ginapa-validate. Okay. Of course, may ara gid sina sang procedure man gina-follow, considering nga at stake there is not ang grant nga para sa mga ginikanan, but it's for the children. That's why nga kung may ara sina sa mga reported nga cases nga gina-explikaran gid na ang mga ginikanan kung ano ang stake, kung ano ang madula bala sa ila. And most nagapamati sila if ever ma-warningan, ma-counseling. Kaya ang grant niya hindi na iya para sa ila mo, para na iya sa ila kabataan. Okay, correct. May ginahambal, I think this is Secretary Tulfo before nga siling niya ang nagabaton prenda may salabton man kuno attorney. So sa aton diri sa Region 6 so far hindi mo na ka data
no. Mhm. And hopefully hindi na kita mag-reach sa amo sila nga punto Mhm. nga ibiktima pa sa mga loan sharks Mhm. ang mga tigado naton nga mga beneficiaries. Tigado ka na gani kapag Gani. take advantage ka pa. Gani amo na problema sa iba naton nga mga kuan mga kauturan bala nga gapamintaha mga bintahoso bla. Nga amo na pigado na gani gintagaan na gani ayuda sang gobyerno kuha ano pag porsyento. No, perti na gid nga mga balatyagon sing klase ta nga tao na yan no. May attorney may comment man dire sa may nag-comment man dire. Nya paano na nga hasta lang 18 years old ang kabataan? Ting college siya kay ma-college pa na sila balo ka naman nga may senior high school pa tay go na sila mag-college sa tag 21 na ang edad nila 20. Mm. Oo. But so far, ang aton nga coverage is 0 to 18, no? To ensure that the kids get the basic education. Mhm. Of course, priority man na ang mga 4-piece households sa mga existing na mga scholarship projects, Aha. programs Mhm. ng other government agencies. Ang 4-piece nga program attorney may scholarship man siya nga aspect. Before, mayara. Pero sa subong, wala kita sang scholarship component. Before that, mayara isang scholarship in partnership with the Commission on Higher Education. Mhm. But as of now, wala. No? But priority ang mga 4-piece nga mga households nga mga estudyante Mhm. sa access sa scholarship sa ibang agencies ng gobyerno. Actually gani kung 4-piece beneficiary ka gani daw kabintaha gani sa imo kay kadamo sa mga programs ng gobyerno nga ginatagaan priority ang mga 4-piece beneficiaries attorney di ba? Oo, priorities nila because the principle there is to converge all the possible services para sa ila to ensure nga ma-achieve nila ang optimum bala nga result nga maging self-sufficient sila niara na sila sa level of sufficiency nga kaya na nilang ilang magtindog sila kung galingon they can provide for themselves and hindi na sila mag-fall back sa estado nga survival. Attorney, sa listing bala sa mga beneficiaryo, kadamo ko sa nabatian mo niya, siya ito daw mayo mo ito pangabuhi nga ang beneficiaryo to saya, ako ya gani nga ang kabataan ko 3, wala pa ko sang ubra, ang bana ko Remedyo General, way kami kasulod sa 4-piece man. Ano na nga, how do you determine sa mga would-be beneficiaries natin, attorney? Kay may ara nga reklamo mo nga niya do siya to hindi man to siya dapat do nga kuya nga dapat nga way kuya haw. So actually gina-welcome na namo ng comments nga amo sina because that means nga nag-improve na gid man ng pangabuhi sa mga beneficiaries ng 4P. DSWD has been infusing resources para sa mga households niya ini. And imagine nga ang kada pamilya or kada household will receive a maximum of 6,900 every 2 months. No? At 3,450 per month. No? Okay. Kaya tungod ang kada bata nga elementary will receive 300 pesos monthly grant. May maximum number of children. 500 pesos maximum of 3. Oh, okay. 500 pesos nga educational grant for high school. 700 pesos nga educational grant for senior high. Then ang health is 750 ila health grant and rice subsidy nga 600 pesos. So it is really expected nga may mahambal nga nagmaayo ang pangabuhi sang 4Ps and we welcome that. Kay ti amo man ginang gusto natin matabo nga mag-improve ang ilang level of well-being. And gina-determine at ang DSWD if it is the right time nga kakaso na sila sa program kay tungod masarangan na nila nga mag-provide kag hindi na sila mag-fall back sa level sang survival liwat, no? As to inclusion naman niya sa mga gusto pa ya magsulod, no? Wala man abi na sang registration nga abi isa ka family or isa ka household gusto ya mag-apply, gusto ya magsulod sa 4Ps,
there is no such thing nga maparegister siya or ma-apply siya Aha. because we are using the database, no? Ang ginatawag na nga waiting list is ang mga ara pabala sa list of poor households based sa aton nga database nga wala pa sila naka-avail ng 4Ps pero may mga bata sila nga mga magagmay or may 0 to 18 pa sila nga need pa suportaran sang gobyerno. So it may need i-include dira kuhaon sa listahan. Okay. Tas attorney, kundi nakahimo na tas ang delisting ya even before the order sa secretary. Oo. Atong gindilis na to, may ginbulos na kita? Actually, wala pa kita sang may ara nga ginabulos except lang gid ang mga tagalagmay bala nga tagjutay-jutay nga ginapasulod sa program because may ara sang mga slots. Pero if ever may ara sang massive nga inclusion, ang iya na nga basis will still be the listahan ng database. And as of now, wala pa gid kita sang guidance on the matter. And we will let you know if may ara sang massive nga inclusion. Yes, I'm sure damo gid nagahulat subong mo nga after this delisting and cleansing ang ginahimo, damo gid na nagahulat. I'm sure nga mangin beneficiaryo man sila eh. Oh, and we are supportive of that actually. Kay sa amo sinang pronouncement ni Secretary Tulfo, we are affirmative as to that because that is in alignment with the DSW division to ensure nga tanan nga Filipinos will be free from hunger and poverty and tanan will have access to opportunities. Okay. So I think so you were saying kanina nga ang ining delisting you expect to finish it by the end of the month, no? Siguro may kuan kita daw may ara kita estimate lang how soon can the program accept other beneficiaries? We will be providing more advisory on the matter. As of now, ang focus is intensified cleansing. Okay. Sige, may man ano kag daw kanami pala sining may mga ara naman bala nga kita nimo kung nakabulig ini sa mga iban nga pamilya. Hopefully ang sige-sige na to nga programa can help a lot of Filipino families para nga kuan lubantar man sa ila nga pangabuhi, no? Kag amo na isa ang pinaka-kuan pinaka-purpose gid sang sining 4-piece program sa ato sa gobyerno. So, attorney, unless nga maidugang ka pa, unless maidugang ka pa nga announcement regarding sa program kag sa ginahimo sang DSWD? Oo. So, I hope nga as we speak, now we draw na sang aton nga mga 4-piece beneficiaries ang ilang targeted cash transfer, no? Ang targeted cash transfer is actually a subsidy because of the increasing fuel prices. No? So, ang coverage sini is from April to September. Ang na-deposit sa ilang mga cash cards, April and May. That's amounting to 500 sa April, 500 sa May, so 1,000. May ara pa sila sa ginapaabot nga subsidy for June to September. So we will also provide advisory if ever may ara na unod ang ilang cash card for June to September. Okay, aside gali sa ginabato nila nga ining nang ayuda para sa mga kabataan, may ara gali nga para iya sa sining saka isang aton nga petrolyo? Oo, because automatic sila nga recipient sang subsidy para sa targeted cash transfer. By the way, ang other nga beneficiaries ang targeted cash transfer include, of course, number 1, 4-piece sila. Second, nga makabaton sang subsidy, amo ang mga nakabaton sang UCT, unconditional cash transfer. Ang mga nagbaton bala sang UCT because of the train law, tax reform for acceleration and inclusion law, nga nakabaton sa 2018, 2019, kag 2020. So sila automatic man sila nga makabaton sang subsidy.
Another pagid nga makabaton sang subsidy, mga senior citizen naton nga social pensioners ang DSWD. So bisan mag-asawa pa sila nga duwa sila ya, pwede sila kay tungod individuals siya ang coverage basta social pensioner. And then last, ang mga ara sa listahan ng database nga poor households nga ara sa first to fifth income decile. So we will provide advisory if may ara na sang releasing sang cash cards para sa mga UCT. At the same time, if may payout for the social pensioners sa ilang targeted cash transfer. Ang nagakaputya sang pagbayad sini sang targeted cash transfer is mainly Land Bank of the Philippines. Pero Land Bank is going to either issue cash cards or tap other banks or tap remittance centers and electronic money transfers. Okay. So hindi na gali magagi. Okay, sa lain nga beneficiaries gali. Okay. Sige. So attorney, salamat gid for your time ha. I hope kung may ara mga development, feel free to get in touch para nga mapabalo naton sa aton nga mapumuloy, especially sa mga 4-piece beneficiaries natin, attorney. You're welcome. Salamat gid no mga kaaksyon. Ang spokesperson sang DSWD Region 6, si Attorney May Rago Castillo. So matag na sa aton nga mga 4-piece beneficiaries. Mabalik lang ako may mga obligasyon ako di anay. Pagbalik naton, let's try to discuss no ang aton hambalan diri with Attorney Castillo angot sining delisting, cleansing sang mga 4-piece beneficiaries. Mabalik kita pagkarapos ng importante naton nga mga pahibalo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumatambling apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Pesyara tayo! Pesyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung mag-automatic sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginat
tuyo. Sa atong nga pagpangalagad, for sa atong nga pagpangalagad mga I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Kami mapamangkot na top na kwaragina no si Attorney May Rago Castillo. Way tata mapalagas ang iban nga pamangkot pa sang ato nagka-comment no ato ka mga kwan no. Ang solo parents ko no hindi ko no qualified sa 4-piece way ta na pamangkot kina no. Pasensya gid kay Mark Cariona Barket Tribe. Good morning sa imo kag kay Kim Puyulo dra, Virgil Pinda, kay classmate ko na Edwin Escopel sa Bago City. Good morning. Kay Stella Maricelis mo mga agaman sa imo Stel. Kag sa kay Andy Saludares kay ina, kag kay Nathan Borromeo nga nag-participate man sa ilang mga pamangkot kay ina no with our guest kay ina spokesperson sa GSW the Region 6 in the person of Attorney May Rago Castillo no. So karon na discuss naton ang pila ka mga bagay angot sa nang 4-piece nga delisting, cleansing sang listahan sang 4-piece beneficiaries. Sa aton nga istoryahan kay na with Attorney May Rago Castillo no sa Vice Gov in Action corona kita nakikita iyalwat alas 11 sa aton tanan diri nga pagpangalagad. So standby na kita sa Brigade in Action pud sa aton nga mga abyan dinhi halin sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army no. Ang inyo diri alagad Action Boy Duran kita nakikita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.